Maayong aga, mga bata! Maayong aga, ma'am. Sa subong nga adlaw, may ara kami istorya nga pag-aistoryahan sa inyo. Ready na bala ka mo mamati? Opo. Ang amon istorya nga aton pag-aistoryahan, ginatiguluhan, si Ana kag ang Kuring. Sa among lugar, may isa ka batang babayi nga ginganlan si Ana. Si Ana, isa ka maabi-abihon nga bata na nagapangita sa mga butang nga makapalipay sa iya kag sa iban. Isa ka adlaw, samtang nagalakad si Ana sa dalan, nakita niya ang isa ka kuring nga nagahibi sa tabok sa kalsada. Hindi makatugot si Ana nga magluya ang kuring. Gani, ginkuha niya ini kag gidala sa ila balay. Ginhatagan niya ini sang pagkaon kag gatas. Ginatipan ni Ana ang kuring samtang nagapangalagad sa iya. Sa kada adlaw, si Ana kag ang kuring nagalakad sa palibot sang ila baryo. Amo ini ang ila pag-abyanay. Pinatudloan ni Ana kung paano maglakad sa maayo ang kuring sa dalan. Dugang pa, ginatudloan man ni Ana ang mga tao sa ila lugar kung paano mag-atipan sa mga sapat. Sining paagi, ginapakita ni Ana ang pagpalangga kag pag-atipan sa iban ng mga tinuga. Si Ana, isa ka ehemplo sa pagpakita sa pagkamatinlo kag pagpalangga sa mga sapat. Kag diri nagatapos ang aton nga istorya. Madamo gid nga salamat sa pagpamati.